Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio mabakal sa mga butika sa Iloilo. Vice President Leni Robredo nag-abot na sa Iloilo. Ayan, kahit alas-7 ng umaga, buhay na buhay. Maraming salamat sa inyo. Bago po ako magpatuloy ang aking pong pagbigay galang sa mga public servants na matagal ko ng tinitingala. Sinila nga aga nag-abot na sa banwasang oton ang tandem nga Leni Kiko. Yara man agud magpakita sang all-out nga suporta si Senator Franklin Drilon kaupod si Senator Risa Hontiveros nga nagaselebrar sang iya kaadlawan sang Pebrero 24. Kag nagselebrar naman sang kaadlawan si Attorney Chel Jokno sang Pebrero 23 nga nagapadalagan man bilang senador. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Governor Arthur Defensor Jr., ginpahayag sini nga pabor siya sa pagdaog ni Robredo sa pagka-presidente. Samtang, makalilingaw naman ang mga miyembro sang LGBTQ+ sa banwasang putotan kung sa diin ilagin pakita ang suporta para sa presidential bet nga si VP Leni Robredo. Magluwas sa banwasang oton, pagabisitahan man ni VP Robredo ang banwasang Concepcion, Pasig City, Ahoy, Putotan, Santa Barbara kag alas 6 karon sa gabi, yara naman ang mga kakamping sa Iloilo Sports Complex. Balantayan naman ang sikat ng mga Ilonggo artists nga mag-perform sang live sa campaign rally ni VP Robredo nga Sanday Clyde Hortensio, Sean Hortensio, Rock Opong, Ian Brile, Kenneth Torres, Clyde Candelario, Axel Yap, Richmond Gialon kag madamo pa. Balita halin sa Iloilo Provincial Capital. Ini si Dane Raffles, nagamandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.